may tisi para aron mo aptika. Ang may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Ang may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aktif pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taktaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pakamalao. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Suguran natong subong sa pagsipad-sipad ang unang bahin sa atong drama sa kanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan. Chatmate! Hoy! Oh! Oy! Day! Ikaw gali? Hoy, Mega! Tingala ko pala si mo. Sugod lang sa nakakita ka, chatmate, to naglain ka na gidya. Sorry, Gidaya. Hoy, hindi magpatama ha. Kasi pati bala pagtuon mo, pabayaan mo na haw. Oo, gani, Day. Bisan ka agahon, yaga chat siya. Pero kanami bala sa iya, be. Ginapadalaan niya ko per load. Ano na kamo kadugay nga nag-chat? Mga lapit na 1 month. Ay, iba siya. I-update mo ko, dabi. Uy, kamo na. Ay, hindi Friends lang man kami, Pero may kaya ni siya, Goro, day. Kay kanami sang iya nga kwarto. Mayo, Pero halong ka lang, Mega, ha? Ay, basi bala scammer na. Kung scammer ni siya, Mika, hindi ni siya magpakita sang itsura yan, no? Basta halong ka lang, Mayugin na nga sigurado bala kay basikon. Malain na nga klasik tao, itakabalo. Hindi,
Hoy, damo ba lang nagka-boyfriend sa social media? Kagdamo man ang nadisgrasya sa social media. Ay, bahala na daa. Basta lain niya sa ako niya, day. Dun is real. Kilala ha, anay Kag hindi kita na mag-meet-meet ha, kay kabudlay. Hisa ka lang. Aisan? Ais! Ala, Oy, gabi na ni kapugtaw ka pa da? si nanay. Nay! Gatuon pa ko, nay! Don, i-off ko anong CP ko, ha? Arang mother ko, Okay. Bye-bye. Good night. Bye! See you later, ha? Bye! Ais! Litsi ka karon na! Apriko! Sapat kinanay, Ara na! Hoy, gaano ka pa ya? Tungang gabi na niyo, nagabugtaw ka pa? Kasi lapas ang suga mo nga nagalusot dito sa kwarto namo ni tatay mo ay. Patsyon ko ng suga, nay, Balaan gatuon pa ko, pro. Masiro ko buwas, inyo gid sala, ha? Ano? Hoy, katunto sa imo ha? Magsabat-sabat ka karon ay Kay kadamo pa sa imo sang istorya. Ginasaway ka lang. Tunto ka karon Oo na gani, nay. Oo na. Ti okay na, ha? ambot tay. Ambot na lang gidya tay. Dumaubos na gid ang pasensya ko sa bata mo. Nagadako nga wala batasan. Hamak mo ang kagabigin sa way ko, kay nagabugtaw pa, ginsabat-sabat siya ko. Ikaw ang bahala na sa iyan, ay. Kaya ikaw man ang ara, dra. Ako yari ko din sa abroad para mag-support sa iya mga kinangladon. Pero palabtiki man balatay. Pahuga nga hindi mo na siya pagpadalaan sang kwarta kung hindi siya magtarong. Pabay lang. Hambalon ko siya. Base nagka-intra-intra na amigo-migo. O base ano nga klase sang barkada ang ginokdan niya sina? Man kung kisa, influensya sang hindi amo nga tao nga nagapalibot sa iya. Amo ang nagapaliwat sang batasan sang tao. Base ko nagamigo-migo na na. Wala man guro tay Ginpamangkot mo siya? O kung hindi gani, pamangkot ang mga barkada ya. Nay, bantay mayong bata ta. Kaya isa lang gid kabilog. Oo. Wala ko man ina siya ginapabayan. O sige. Kay may duty na ko dugay-dugay. Ate, sige tay. Halong ka dira tay ha. Ay, hindi na gid ako makahulat nga mag-retire ka na lang tay Amo man ako, nay. Sige na. Babay na. Ate, sige tay, babay tay. Love you tay. I love you, nay. I love you. Bye. Bye-bye. Ay, naidlaw na gid ako nga buo ang pamilya namon. Tatlo na lang gid kami pero hindi pa kami magtilingob. Anika, ang maayo pa siguro pamangkuton ko si Bibi. Ang best friend ni Aiza kung may migo siya sa eskwelahan nila. Budlay ng bata ni. Kasi bala ko may ginatago-tago sa ako now. Budlay na. Kag-igo ko lang mahibalan,
Nagabusong ng tuntoy, ha? Ay, po, Diyos ko, palayo lang. Palayo lang! D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabaka sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapagonya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabaka sa mga butika. DTX 500. Ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500. Ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa matasig nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako ubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Wartigid katahom sang bata ngayon si Aisa. Kag makita sa mga post niya sa nagkalain-lain ng mga social media platform. Pabalaan mo gid nga may pagka-wild nga klase sang bata. Kinahanglan. Mahulog siya sa akon mga kabot. Paluyagon ko siya sa akon. Butangan ko na nga daan sa check ang picture niya nga ginprint ko. Kag itapik diri sa dingding. Daumano na gid ako nga mahulog ka sa akon mga kamot, Aisa. Madugay ng handom ko nga makabunit sang hovel kag virgin nga babae. Kag ikaw ina Aisa. Ikaw ina. Ba? Nag-message naman si Don sa akon. Basahon ko, be. My precious baby girl. Precious kid job. I miss you so much. Ay, replyan ko siya. I miss you too,
Daddy. I can wait na gid nga makita ka in person. Kaysa videos kag photos ko lang nakita ang kagwapo mo kag kamatso. Sa text ko lang na-feel ang love mo. Pero, in spite of that, feel tagid ka. Mga hugs mo, kag kisses mo. Ay, ari na. I-send ko na. Kadasig sa iya mag-reply. Oh, nagapanggarit-garit ka kita. Mapusa gid sa ako ng abdo mo nga kagaka. Nagapangita ka kita. Okay. Hindi ka magkapalaka, Aisa. Madali na gid lang. Madali na gid lang. Kagumandam ka sa akon kung magindi ka sa haksanay kaghalukay. Umandam ka sa akon. Friends ta? Kasimple lang gid sang ginapangayo ko sa iya, pero ay hindi na yan simple ya. Himuon mo kuya butigon niya, Ice. Subong lang mani. Kay makita ay kami ni Dundol. Ikaw makita ay ka mo nga, abi overnight kit how. Kadasig bisang oras mo. Kadasig na yan sang oras kon opod mong love mo. Di para sulit, ma-overnight kami. Ay sorry gid ya, Day. Masunggot ko kung hindi overnight. Kaya damo na sang mahimo matabo sa inyo kung asta kamuya aga nga abdanay. Damo gani nagakatabo sa minutos lang. Ayhan pahalin hapon asta mag-aga. Kag-isa pa balay niya mo pagit siya kilala, kid. My God! Tay kung lain ulo na siya galabi. Or maybe adik. Ati mano ka na lang ya. Grabe ka man ya ka-judgmental ya. Hindi na yan matabo, day no. Na-feel ko yung nga buot na yung nga tao si Donya. Tay, sige na bala, tay. Subong lang gid niya gaayo sa iyo, pero... Girl, miga mo kuya todo, ya girl. That's why nagkakabalaka ko si mo. Kung gusto mo, danta na lang ka. Ha? Ano? Ay, di wow. Mano ka to ya? Matya peron eh. Basta kung hindi ka magsugod nga maupod ko, di sorry ka na lang. Hindi ka kuya magbinutid kay nanay mo ya, Day. No way. Sige na lang gani Pero malisensya ko anay kay Don ha, kung okay lang nga ara ka. Kag hindi pwede nga hasta maggabi ha. Ang pinaka-late 6 p.m. na. Oo, Nay. Grabe ka. Sobra ka pa ya kay nanay ko. Oo, Kipudlay na yung akong question ni tita. Kag wala ko yan nagkasabat nga tarong.
Okay, Nay, hasta 6 p.m. Mayo nga bata. Thank you, gida. Thank you, gikatama, be. Pangga, gidyang best friend ko. Thank you, gida. Hindi na gid kuya kahulat, girl, ya. Ano yan ang itsura ni Don sa personal, man? Excited na gid ko nga makita siya. Excited na gid ko. Okay na yun yung get up ko. Naka-polo shirt ako nga gray, kag naka-pants ng baong. Naka-rubber shoes. Okay. Balakata ako. Buhay na dugay-dugay ni Aiza. Kung ginaswerte ka ba to? Amakon mo. Lasano ni inisakot ka di Buenas. Isa lang ang target ko. Pero may paaman pa. Jackpot ako sila. Jackpot ako. Si Aiza, nag-message. Basahon ko. Magabihan ko ni siya pauli kay may ulobrahon sila nga project ni Bibi. Replyan ko siya nga okay. Basta may upod lang siya daw, himuos man ang pensar ko. Replyan ko siya nga hindi magpagabi. Ay, Diyos ko. Kabudlay sini kung babaeng bata mo. Kag ang kulba mo kada wala siya sa tupad mo. Taga lumapaw. Na siya. Oh my gosh. Nagakanang-kanang ang auto, Yabi. Big time kiniguro si Tonya. Hala, arat na. Kinabrihan niyang pertahan sa auto, ya, oh. Ay. Girls! Sakay na ka mo? Dali na, Bi. Sakay na kita. Dasiga. Ha? Hoy. Nga, dogalang-alang ka pa, yahaw. Ano ka? Maupod ka sa amon o kung hindi? Ha, Bibi? Ginapakilala ang
ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputik gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bumakal sa mga butika. K5 News FM. Ano ay han ang matabo sa kaygayunan nga ato? Mga biyag, sulagi ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat na kasumpun sang atong drama sa kaginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon na ginatig tuluhan. Rehas! Sa kasaysayan, chatmate. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad ni Lilia Santiago Miranda, musical director Michael Tabaki Jr., recording engineer Nuli Aparicio, special sound effects Bipoy Arquisola, kag ini ang inyo alagad EJ Lipa. Bugal na ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon.